Kamusta? Ari naman kita sa buong sa isa ka facility, bago nga facility din sa Riverside Medical Center kung saan ginahimo ang mga operasyon sa heart. Dito, hindi mo na kinahanglan magbiyahe pa kadto sa Manila para magpa-opera sa imong heart. May pila ka mga procedure sa heart nga pwede na himuon din sa state-of-the-art na facility sa Riverside Medical Center. Sa sini nga episode. Nakahibalo ka mo ba lang ang heart disease ay nagapanguna nga cause of death sa Pilipinas? Inibase sa records ng Philippine Statistics Authority humaling January tubtob September 2023. Sa amo lang nga period, may 85,192 ang nagkalamatay bangod sang ischemic heart disease o kun damage sa korason dala sang pigaw nga flow sa dugo pakadto sa aton nga heart. 19% ini sang total nga death sa Pilipinas. Kag nagasunod diri ang cancer nga may 10.6%, kag cerebrovascular disease o kung ang kondisyon nga nag-aapekto naman sa blood flow sa utok o kung brain, ang ikatatlo nga cause of death nga may 10.1%. Sunod sa kay Dr. Ramon Trosio Jr., isa ka cardiologist kag ang head sa catheterization laboratory sa Riverside Medical Center, ang mga nagaedad 40 kag pasaka, mga hypertensive o kung mataas ang blood pressure, kag diabetic o kung may mataas nga blood sugar, ang prone sa heart diseases, kag subong, pabata ang may problema sa heart, inabangod man sang lifestyle, kag sa aton ginakaon. Younger na ang mga subset of patients nga may mga balatian sa korason, no? Damo naman bi ang mga diet naton nga kaon abi nga daw hindi maayo. So, tisatag 30s and 40s, may mga masakit na sa korason. Mabalaan na lang ang may problema sa heart ang isa ka persona kung may pananakit na sandughan nga ginabatsag. Nagaabot-abot ang sakit sa dughan, kag may mga cases gani nga wala gid sa may ginabatsag ang pasyente pero may diferensya na gali ang iya nga korason. Pinaka-obvious gid siya nga mga pasyente, minang mga gasakit ang gidughan. No? Especially amo ginang number one indication na blang sakit ang dughan sang pasyente nga daw grabe gid. Ako isa ga-present kakadto na sila sa emergency room. May isa man ka subset of patients nga gasakit-sakit lang, no? Inang daw kung kisa lakat-lakat ka or ga-exercise ka masakit siya. Or kung jutay lang nga stress gasakit siya, so madula naman. A third subset is very hindi magdala siling nga rare gid katama, may iban nga wala gid siya ginabatsag. Bangod sini, humaling sang January 2023, nagbukas ang bag-o kag moderno nga pasilidad ang Riverside nga nagatutok sa heart. May catheterization laboratory o kung ginatawag nga cath lab nga makasarang magpatigayon sa mga heart procedure. Since last year, sang January 2023, nag-offer na kami sang open heart surgery, parehas ang cabbage or heart bypass. And then, may bag-og kami nga facility which is ang catheterization laboratory. Amo na siya, ga-offer kami da coronary angiogram, Angioplasty, kag iban pa nga mga procedure. Ini ang first of its kind nga pasilidad para sa heart dinhi sa Negros. Kag iban diri gani nga mga facilities sa bilog nga Western Visayas. Gani hindi na kinahanglan nga magbiyahe pa Manila kay subong may kapasidad na ang Riverside nga maghimo sa mga procedure sa heart pareho sang angiogram, angioplasty kag open heart surgery gamit ang state-of-the-art facility kag competent nga teams ng doctors. Yes, any time of the day, bisan kaagahon, kisa may aray kami nga sulod nga nang ginataagin heart attack, also kinanglan sa idalon sa katlab. So, may ang amon nga mga staff, ready gina siya 24/7. Ang ginalagasta ni ang time. No? Munang nambal namon, time is muscles ang heart, no? And cells. So, ang time is equivalent to saving the patient's heart. No? So, may delay, ma-minus na sa bulig sa kurason sa pasyente, no? Sa iyang prognosis. Sa only cardiac catheterization laboratory nato.
muning ka, dami nga sulihan talaga gina. Ito na siya. Kag, natagaan kita sa oportunidad nga makita ang ini nga mga pasilidad. May patour sa ginatawag nga cath lab. Take note, hindi ini laboratory ni Professor X ang X-Men ha, kag hindi man nga Star Wars nga ship. Ini ang bago nga cath lab sa Riverside. Ini ang state-of-the-art nga Shimatsu cath lab system nga amo ang ginagamit sa mga top hospital sa Manila. Kag may-ari man kita diri ini sa Negros, diri sa Riverside. Pinaagi sini, makita sang klaro kung gina-angiogram ang isa ka pasyente, kundi inhib nga parte sang ugat niya sa heart ang mayara sang bara. Heart, hindi lang makitaan, muna nga ma-inject ko sang dye para makitaan tang ugat. Para, itom. so may dye na siya doon? May dye na inang itom? Yes, inang itom ang unang dye. Raga ko na siya. So ano may gabara kaya darken siya? Yes. May intravascular ultrasound nga ginagamit para maplastar sa insakto ang stent sa ugat sa heart kung kinahanglan ini sa isa ka pasyente. Magplastar sa eksakto nga area nga lugar sa stent magbutang ta sa ugat. Very accurate. Very accurate na siya, Doc. Yes. Sa sa placement na sang stent. Not only placement sang stent but also accurate gid mag-measure kung ano gid bila ang level of blockage, no? Kung ano gid bila ka percent of stenosis sa ugat sang korason sa pasyente. Kag kung kinahanglan na ang open heart surgery, may direct access na ini pakadto sa cardiovascular operating room. Ini ang lugar kung saan ginapatigayon na ang open heart surgery. Kung like for example, hindi mo makaya diri, nga kinanglan i-emergency nga i-open ang iyang dughan, pwede kami dayon ka open heart. Diri na. Move na siya sa next nga level naman. Ini siya, amo ni siyang pathway, access door pakadto sa cardiovascular operating room. No? Diri na ning open heart surgery sang pasyente. Pila lamang ini sa mga moderno nga pasilidad sa ospital. Dugang pa ni Dr. Trosio, may mga panahon nga kinahanglan gilayon operahan ang isa ka pasyente nga may heart disease. Oras ang ginalagas. Dako ini nga bulig nga may amo kita sini nga klase sang pasilidad diri sa Negros kag para hindi magastos sa plete sa eroplano kag hotel pagid didto sa Manila. Kadamo man sang cases namon nga natabo ning manog nga lakat na taning pasyente, no. So nakabalo siya nga nag-save na sila, no, na sa ila for travel expenses. Pagkabalo nila, no, na may-ari digali diri namon na himo na ang active mga damo naman nga pasyente. And these patients are very happy because pagkatapos na successful man ang amon angioplasty sa ila, wala pa sila kagasto. Na-save pa nila ang ila travel expenses. Kag sa sulod sang 18 months nga nag-operate ang ini nga facility, masobra na sa 500 ka mga pasyente ang nabuligan sini. Nakakita na kami almost 500 plus cath lab cases. Hindi lang na siya coronary angiogram, coronary angioplasty. May ara pa kami iban. Pareho sang para sa mga kabataan, yung may mga buho sa heart, ang hinahambal. Ang may ara na kami ng nakiter naman, PDA, VSD, device closure through the catheter lang na siya. Tapos may ara kami nga sa cerebral angiogram, cerebral coiling para naman na sa may mga aneurysm sa utok naman na iya. Oo, mga ugat sa utok. Tapos may ara naman kami na thrombectomy, ang may mga baraman sa ugat sa utok. Ang heart, ang importante nga main organ sa aton nga cardiovascular system. Ini ang nagapump sang dugo pakadto sa mga ugat sa bilog naton nga lawas nga dapat ginahalungan. Imagine na bila kung maguntat na siya, wala na blood supply ang tanan tanga parts ng organ, no? So mauntat ang mga functions sang aton brain, sang aton nga lungs, sang tanan. So imagine that. So kinanglan gid ang heart tipigan tagid, no? Pero in kaso kag wala taman ginapangayo, knock on wood, nagka-problema ini, may madalaganan na kita para magkaayo kung magbulong sa aton nga heart diri lang mismo sa isla sang Negros. Kabay pa nakahatag na po sa inyo sa dugang nga mga impormasyon pati sa health and wellness. Sige naman natin nga episode. Kita liwat next week. Diri naman sa aton
barato pero di kalidad na serbisyo sa ating RMCI MedTalk.